Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Maing aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Sa malabutan sa aton nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tay Hupon, ini naman sa Action Brian Morden, magapangalagad sa inyo tubtob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Mayo 4, 2021. Aksyon Hotline! Sa gihapon, pahanumdom sa aton nga mga utod, Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, nagapabilin kita sa Modified General Community Quarantine. In short, ang tanan nga health protocol standards, kaangay sang face shield, face mask, ang aton sini nga social distancing, ang alcohol kag pagpanghinaw sa aton sini kaugalingon, dapat naton i-practice ini bangod sa gihapon sa COVID-19. Aksyon Hotline! As of yesterday, ang record sang Negros Occidental sa panibag-o iyang numero, 244 ang pinakabag-o nga kaso ni COVID-19. Aksyon Hotline! Diri sa syudad sa Bacolod, masobra 20 gid lamang, mga 26 mga kaaksyon. So maghalong gid kita kay ang nagaduging subong suliton ta. Hindi ang ginatawag nga mga returning OFWs o kon ginatawag nga mga OFWs naton, unlike yesterday o kon last year nga ang mga nagpositibo naka-quarantine. Aksyon Hotline! Subong iya ang nagapositibo mga kaaksyon ara sa komunidad. For ehemplo, ang mga police officers naton, ang iban nga mga utod naton nga nagatrabaho sa gobyerno, nagatrabaho sa pila ka pribado nga kompanya, nagalibot-libot lang sila, dugangan pagid sang isa ka empleyado gikan sa provincial government nga nag-inom-inom pa. Antes na hibalaan nga positibo sa COVID-19. Aksyon Hotline! Sometimes aton dulaon anay nga aton sini pagkatig-a sang aton nga ulo mga kaaksyon para sa una nga proteksyon sa inyo kaugalingon, ikaduha sa pamilya, ikatatlo komunidad. Aksyon Hotline! Amo na makaaksyon ang aton sini nga dapat patinanggid sa aton nga panahon subong sa idalom sang pandemya nga according sa mga eksperto, basi 2023 pa or more years pa makaaksyon, madula ini totally sa aton sini nga palibot. Aksyon Hotline! Sige, ang mga dalagko nga balita lokal nga hambalan naton karon dugay-dugay makaaksyon. I-check nato ng patrol kay do kadamo gyapon sang reklamo dira sa Comelec. Damo nagreklamo nga kadyutay sang ginabaton ang paginsyende ko isa ka gatos kada adlaw, di ba? Aksyon Hotline! And then mga kaaksyon, ang social distancing dira, bago talang ginmono, check nato na bing karong patrol kon gainano dada sila. So isin o gina sila matoda nga do kadamo tod. Aksyon Hotline! Galing ti hambal naton to sa nagligad pa mga inadlaw according sa Comelec nga mga bag-o na sila nga mga botante dire sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Pero ti may nagaduda ngayon sila ginparehistro halin sa iban nga banwa kag syudad. Do kay insulto man sa part sang Comelec kay ang Comelec mismo di na basta magbaton da kon wala ka sang identification nga istar ikaw diri sa syudad sa Bacolod. Ano nga mga ID ina? Gin-mention ko na last night
mas nami nga may Sineco ID kadra or Basiwa. Ang Basiwa way di man ID, no? Action Hotline. Oo, Sineco gid kay dira na mabalaan nga taga Bacolod kagid mga kaaksyon, no? Kiti may kontador kay imo ya. Action Hotline. Sige, check ta na karang patrol ang iban nga balita sa aton sa nga pagpangalagad diri sa lokal. Tiyan mo ni, diri sa syudad sa Bacolod padayon ang vaccination sang mga senior citizens mga kaaksyon, no? Sa tong mga nagakinahanglan gid sang vaccine. Action Hotline. Galing kay mayara ko isa ka artikulo nga nabasahan Action Doors. Paghambal kita vaccine, pamangkuton sang tawo ko nakaagom ka na sang vaccine, ano abi ang proteksyon sa batsang gobyerno, wala ta kabalo. Action Hotline. Kung nabaksinan ka na, way ka na blood tsansa nga matapikan ni COVID-19, wala ta kabalo. Action Hotline. Kinanglan mag-face mask sa gihapon, no? Kung nabaksinan ka na bala, hilway ka na nga maglagaw-lagaw, wala ta kabalo. Action Hotline. In short, ining si vaccine mga kaaksyon, hindi pagid kita sigurado. Habang sa gobyerno, bisa na vaccinated ka na, ang proteksyon sa kagalingon mo, ipabilin mo gid ina gihapon. Daway man ta perdihon da. Action Kung Hotline. sigihon naton takod sang face mask nawong naton. Action Hotline. I-check naman karon dugay-dugay mga kaaksyon, kumusta bala ang Bacolod City Police Office? Nakabato na sila bala sang sulat or tawag sila naman, clearance abi or tawag sila pagpabalo gikan sa regional office ang PNP that Mr. Kanutan cleared na ang ngalan niya kung illegal drugs ang paghahambalan. Action Hotline. Kaya mo man tong hambal ni Mr. Kanutan sa press conference sa Domingo nga ginklaro na sang kapulisan kag ginpatigayon ang validation, revalidation, tanan nga mga validation. Kagin pagwangin ni siya ang hindi drug lord mga kaaksyon, ti ka nami man ganay nga mo ng statement niya. Action Hotline. Pero pamangkot na nakabato na ihan ang Bacolod City Police Office sang ini abing manifiesto o kung ini abing sulat gikan sa regional office. Kagano lang status sa gini sa Bacolod kay paychin dito daw ay man sang ngalan si Kanutan sa pulis nga drug lord di siya. Action Hotline. Ang PDEA sang nagkasagsagan to nga gin-name siya ni Presidente Rodrigo Duterte hambal sang PDEA Region 6 so way man ang ngalan sa amon dis kano di nga drug lord ne. Action Hotline. Pero klarohon ta na karon para matapos-tapos ani kay ti nabatian ta side malang ni kano ti sinoob lang ahensya sang gobyerno nga naga-govern sining mga illegal drugs kundi ang aton sining otoridad kapulisan. Action Hotline. Sige, check ta na karama ka-aksyon. Samtang ang iban nga balita lokal karon, dugay-dugay may interviewon kita nga halin sa Land Transportation Office. May nakalabot sa aton diri nga reklamo na hadlok magpa-interview, no? Chindihan ta man status nila. Kay may ara sa nagalagaw kag nagahingyo sa mga tao action hands nga kung ikaw wala ka sang driver's license dira, pwede ka dira mismo buligan kanila nga makakuha driver's license ti okay gid na, no? Didto iya sa gwa sa opisina sa LTO, hindi di sa Bacolod kundi sa mga bukid-bukid nga wala gid ya opisina action hands. Action Hotline. Tapos nagapanukot sila. May nakabayad na to 1,000, may ara sang 300. Sa inisyal kong istorya sa LTO, wala sila nagapahanugot kag wala nila ginahimo. Ina, kung gusto ka makakuha sang lisensya, kadto kaya sa LTO kag maglinya. Action Hotline. Wala sang authorized person from LTO o kon Land Transportation Office nga mo ang nagalibot sa mga urban or rural areas kag magpangkampanyada nga palisensya ka na bayad ka sa akon kay may orientation tas amo siniho. Action Hotline. Suno sa ila sini nga abogado karon interviewon ta siya panginto gid ina. Ay naano nga sitwasyon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Ang mga balita sa national mga action si Presidente Rodrigo Duterte te kagabi ginbakunahan na sang Sinopharm. Ining Sinopharm ti produkto man sang pungsod China. Action Hotline. Ang nag-administer sa iya si DOH Secretary nga mo si Dr. Francisco Duque III mga kaaksyon. Action Hotline.
Di mayo mana, at least mismong presidente subong nagpabakuna na, no? Kay do ginahulat man sa publiko nga san o siya magpabakuna kay sa tong si bakuna gina clinical trial pa lang naghahambal siya nga pang pabakuna sa dayon mo. Maybe nalambutan na sa punto nga time na nga magpabakuna si Presidente Rodrigo Duterte. Sinopharm ang iya, ang ginbakuna, daw man ang gingamit sa iya sini mga aid dira or sa iya sini nga mga presidential bodyguards, no? Ang Sinopharm, mga kaaksyon. Ang iban nga balita, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga hulaton ang bulig sang gobyerno instead nga magkadto sa mga community pantries. Iti sa nung maabot ang bulig sang gobyerno? Amo nang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte na siya di nakamusagi anay kadto sa community pantry, abi, hulatan nyo ang bulig sang gobyerno. Yara, gali. Yung mga tao, bisan nung munang hambal nga may bulig sa gobyerno, kung mayara libre daya, mahingagaw, mayara gani tricycle na sakyan, libuto ng bilog nga bakulod, kag sagi pang kadto sa mga community pantry, bisan di. Kung kisa ato dumayuhom, ikaw nga maluoy ka, kung kisa do makapamuyayaw ka man sa batasan sang iban. Si Presidente Rodrigo Duterte hindi magpromisa mga kaaksyon kung ano ang mahimo ya sa dispute nga ginahimo karon sang pungsod China sa aton teritoryo dira sa West Philippine Sea. At iway ta mahimo snake. Oo, DFA na lang din tulutong ka auto si Chodoro Locsin ang sekretaryo sang DFA mga kaaksyon. Tilang taon ta na lang ni kay mismo si Duterte do hands up subong. Amalya Duterte kuno hindi magpromisa kung anong mahimo sa dispute o kung agaw-agaw kag pangpangsakop sang pungsod China sa aton nga teritoryo. Karon bala sa gabi kay pangitaan ta the resource person from Manila mga kaaksyon kung anong sitwasyon tato kay pension data nga aton mga ngisda nga kagalingon di duway nagid puder da. Last 8:16 sa aton sini nga pagpangalagad. Balikan ko lang mga kaaksyon ining parte iya sa Land Transportation Office, no? Naglabot sa aton ang report nga may ara sang mga tawo nga nagalibot sa mga lugar, labi na gid sa mga bukid-bukid. Galing kay sa Negros Occidental subong, daw ka easy going naman lang mo, no? Daw ka hapos na gid la katama bla. Pagkatapos nila kadto didto, mang inganyo sila action hands sang mga driver nga wala sang lisensya pero naga-drive sa mga motorsiklo. Hindi na ta mag-inipokrito pa sa mga bukid-bukid kadamo sa naga-drive sa mga habal-habal sa mga motorsiklo, mga salakyan nga wala lisensya action hands. Kaya nga hindi amo na ka-strikto ang aton authority nga magsaka sa mga bukid-bukid pero nagasaka giman to sila but most likely sa syudad sila. Damo tayo naga-drive nga wala sang lisensya, inaway naton ginatulirar ina. Kaya hindi pwede ina may layi kita nga dapat may driver's license gi kita kay unfair na karon sa iba niya nga nagagawad gid. Ginhimo sining mga utod naton nga mga naga-take advantage sa mga panahon subong kung paano makakwarta sa pinakahapos nga paagi. Ini allegations nagkadto didto ka nagpag-engganyo, gusto mo makakuha driver's license, buligan ka namon. Bayad ka sa amo siniyo nga kantidad. Pagkatapos may ara kita orientation. Amo na. And makabaton kasi mo sa nga driver's license. Kabalo naman kita subong maka-aksyon diri sa Bacolod. Kung may riktoto sa Manila, may aray man tadi Plaza Mart sa aton. May kugambal gid sa Plaza Mart da nga kung sino. Po damo na report Action El Rey abot na mga galaw sa iba na. Ang amon IT expert day. Initial ko nga istorya sang taga LTO from Bacolod, ang head nila si Sir Riobin Tampos mga kaaksyon. Wala sang mga taga LTO nga gin-authorize nga mga tawo nga maglibot kang maglibod sang ila sini kaugalingon nga magpanginto sa mga tao agod
nga makalisensya kabaylo sang bayad nila nga kwarte kaluluoy pa ng iban action hands kay na bilang mga karga tapas bilang nga nakamotor kay nagtinguha man intuon pa. Action Hotline. Ang ibanda ti mangingisda, nagapangabalibod isda rather mga sa umagid nga inabalang feeling nila do madalagid sa ang iban gani mga profesional na dalahigid kay do ka ang panahon subong nga pandemya bla daw kapigado nga magpadulong ka sa mga opisina abe. Action Hotline. May lang kay nakalabot sa ato ni kagin tawgan ta mismong LTO. Ginpabati taman sa ila hambal sa taga LTO nga wala ina sang amo sila kag hindi ina lehitimo. In short, fake ina mga kaksyon. Action Hotline. Pero para masigurado nga mabatian nyo gid ang tingog sang LTO, try naton this morning abi nga tawgan naton action doors ang taga LTO mismo nga amo ni siya ang chairman sang Anti-Red Tape Act ARTA Anti-Fixing Campaign mga kaksyon sang Land Transportation Office diri sa aton sa Region 6. Action Hotline. Sa atong mga nabiktima na kang nakahatag na sang kantidad, kon matigayon gid man ang inyong orientation sa masunod nga mga inadlaw, palihog ko bawi sang inyo na hatag da. May atuto ko na action hands nga 300, may advance payment na gani nga 1,000. Kung pila lang nga may ara kada, tiyang LTO ay nagabaton niya sang advance payment action hands. Action Hotline. Di ba? Ang LTO din na pwede nga mambal ka na nga pwede istagard ko na ng bayad. Ano linding dwa is na karon? Action Hotline. Di ba? Ang LTO mga kaksyon, wala gaamo sina. So sa dira pa lang daan, dapat nangin mahinalungon na kamo nga wala ang LTO nagabaton sang tag 50, shin, 200 so kung ano dira. Action Hotline. Pero para mas masanagan kita makaksyon sa aton sining palayag sining report diri sa Action Radio Bacolod, may ara kita sang resource person this morning. Online sa hotline. Online sa hotline. Pasalamatan ginaton si Attorney Gaudioso Hidospan, ang Director 2 LTO6 Makaction, Chairman sang Anti-Red Tape Act ARTA Anti-Fixing Campaign. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Hello, good morning, Action Brian. Kag sa Action Radio Bacolod kag sa mga tagpalamati ninyo dira. Aha. Salamat gid sir. Sir, nangita gid ko ideya nga makalabot sa imo. Actually una kong ginistorya si Sir Rio Bintampos ang person behind diri sa Land Transportation Office ano. Kag sa imo kita sa imo niya ko ginduso sir. Sir, una-una ginintro ko kay ina nga may ara sa may nagalibot nga mga persona diri sa Negros Occidental kag nagapang-inganyo nga maggawad lisensya paagi sa ila nga pagbulig. Kag may mga orientation pa sila. Ang masakit pa diri sir, kay may mga advance payment. Iya, hambal ko ganing LTO do hindi man na lending, may mga advance payment. Iya, sir? Yes, so. Action Brian, no, diri sa Iloilo City kag sa probinsya sang Iloilo. Natigayon na naton sila nga ma-neutralize ng mga sindikato nga pamiki lisensya. Siguro muna da nga nagsaylo naman sila da operation sa Bacolod kag sa Isla San Negros kay do mainit-init na ni sila dire no. In fact no, for the past 3 months may ara nakita na tikma dire nga mga 12 ka persona no sa sunod nga entrapment operation no, in coordination sa aton nga mga kapulisan kag sa aton nga highway patrol group. So, amo na guro, nagsaylo naman sila dira, kag intensive naman nila kampanya, basi why na sila kwarta dire. So, timayo man na, no, kaya ang information mo nga gihatag sa amon, so basi masaylo naman kami operation dira. Matap naman kami isang resources sa ating kapulisan dira para makapangayo kita sa assistance, para ma-untat yung kasuntuhan nila. Kay kadabo sila sang nabiktima dire, kag sa iban pa nga bahin sang probinsya sang Iloilo. So, kaya muna da, muntisa naman sila pang biktima dira sa Bacolod. Okay. Pero amo na sir, maghambal kita ng biktima sila, ato nang gitlarohon sa mga listeners natin attorney, wala sang authorized person or si LTO, wala gidya may ara wala sang tawo nga ginapagwa sa opisina kag mang-inggan niyo nga magkuha lisensya. Attorney, amo nang klaro gidra. Yes. Yes, aton mga pumuluyo dira sa Negros, no. Waay kami, no.
diri sa Land Transportation Office Region 6. Why kami sa may gin-authorize nga persona or mga amon mga LTO officials or LTO employees or group of people nga organize kag mag-organize sa mga individual dira kag mag-inganyo nga magkuha sa lisensya no paagi sa ini nga mga grupo. So wala no, that's why nga 101% no ang ginaubra nila ina nga mga inganyo sila sa mga tawo nga magkuha sa lisensya si lunsay na tiki no, lunsay na tiki. Okay. Sir, paano naton sir mabalaan sir nga ang lisensya sir fake ina? Kay sa feeling ko do may ari na gid sila na biktima diri sir mo kag base gani na pa napahimuan na gid nila ni sang ID card nga ini. Well, ang amon gani nga information Action Brian nga ang base amon nga experience diri sa mga entrapment operation amon previous nga ang may-ara dira gid ang printing sa Bacolod no. So that's why nga sang last week kami nagkadto kami dira nag-coordinate kami sa aton mga kapulisan dira para mabalaan kung gid ayon ang the printing source and printing operation dira. No, pero well ang printing nga nila definitely hindi na ang Dermalag printer namon. When you say Dermalag printer namon, laser engraver na siya kundayan. Kung laser engraver, hindi na siya ordinaryo, hindi na siya tinta, no? Nag-imprint sa atin ng mga lisensya. So, iniya laser engraver, kung gusto mo niya siya naton, hindi magubali kayo mo card, no? Yes. Mag-isi gida or ma-deface gidang surface ng mo card. Ang ilan na yung ginahimo, doon na imprint na nila by way of an ink, no? So kung, I don't know, kung panason mo na sila by way of isa ka-substance, maano na ma-erase na, no? In fact, meron kami diri nga nadakpan, na siguro nabasa, pinaglalaptang ink, no? So, amo na, no? Ang isa sa mga, ang way, no? Kung you look at it closely, ang aton lisensya nga gina-issue sa LTO kag dira no mas clear no mas clear ang amon nga imprint no sa license. Kag ginababalaan mo ginaya ang piki ang lisensya kay makita mo ginaya nga ink ginaya nga print. Yes, no? Kag kuana nang kuan gid siya durable gid ka tama ibisan ano nga pungkuanay da sa wallet mo way siya nagakaguba ang sining print dira ano. Yes, Action Brian kag isa pa gid no. Ang aton nga lisensya niya nga genuine nga gin-issue sa among opisina, maski i-fold mo na siya, hindi na siya mabali, no? Tiyan mo na no, isa sa pinakamayo na isa sa pinaka-effective na nga mabalaan ta. Testingan nyo i-fold ang inyong license kung mabali, ginaya sure ball get. Yes, correct na. Dire kita sir sa mga legalidad, sir, if in case may madakpan kamo sir o may nadakpan na kamo sa Iloilo, or kabay pa diri sa Bacolod kag Negros, anong case nga tubangon sining mga suspect sir? Well, diri no sa Iloilo gina-file namon is violation sang RA 9485 no ang anti-red tape law no as amended by RA 11032. Ini Action Brian no sa aton pamuluyo para sa consumption sa aton pamuluyo. Ini may kapresuhan nga 1 to 6 years. Kag penalidad nga 500,000 to 2 million, no? 500,000 to 2 million ang aton nga fines, no? So taman ka dako, no? Pag maski kun way ka depensa kag mag-plead guilty ikaw, isa ka tuig, no? Tantabi, no? Lenient ang judge mo. Isa ka tuig, no? Minimum ang imong kapresuhan. Pag ang imong fine, no? Kung mag-apply ka probation is mabayad ka sa minimum na 500,000. No? Kaya ang judge may discretion nga ipataw si mga penalty between 500,000 to 2 million. I see. Okay. May nasampulan na gid man kita sa sining mga kaso, sir. Sining kaagi sining. Yes, diri sa Iloilo, no? Sige-sige ang amon pangdakop kag sige-sige man ang appear namon sa husgado para masampulan yung mga tunton nga manugpiki sa lisensya. In fact, may ara pag kami gagawin na file, no? Luwas sa 9485 nga falsification, no? Article 172. So ini may pinaman nga not more than 6 years kag
amended ini sa sang 10951, Mhm. ang iyan ni penalidad is 500,000 man. Ay. Up to 1 million man, up to 1 Aha. million. Okay, sa suspect Ah. ina. Sir, diri kita sa makaluluoy nga na biktima abi nga mga driver nga nakakuha gid man sining fake nga lisensya. Kag madakpan sila sir nga fake ina ginagamit nila subong, anong penalty nga tubangon nila sir? Well, Action Brian, mera kita presumption of the law no, nga kung sino ay ang holder sang fake na license, Mhm. it is presumed na siya ang falsifier. Mm. So, kung ikaw yung madakpan nga may piki ka lisensya, plus B, no, gadrive ikaw sa motosiklo, Aha. or gadrive ka sang imo auto, Mhm. pagpresentan mo sa law enforcement officer namon, or sa HPG, no, or sa aton nga deputized nga PNP, nga piki mo lisensya, ti dakop ka gid Mhm. what I mean nga dakop, no, may administrative liability ka, Mhm. sa abon opisina, nga violation or presenting a fake license, Mhm. pag may ara kapag idya nga criminal liability. So may dako posibilidad Mhm. nga ma-detain ikaw pag mapasakaan ikaw sang kaso. Aha. Okay. Sir, anong imo abi anyway sa suliton taliwat ha si LTO nagabaton kwa lisensya by appointment or walk-in. Hindi kay may mga ara nagagwa kag do tawag sini mobile license, driver's license nga ano gwa nila ni. Oo. Oo. So sir, anong panugyan mo sa publiko regarding sini kay Doga-duging di subong sa Negros Occidental, di sila pwede mag-report kung may ara gid man naka SUV panikunong mga nagagamit mga tawo nga ini? Mhm. Well, sa diri no sa Pasay Iloilo no ang mga nagasuspitsa nga nila lisensya piki, ginapa-verify nila sa nearest LTO office kag gina-assisteran namon sila sa opisina kag napa-execute namon sila affidavit kung sino ang nagpiki sa ila lisensya. Mhm. Ito hindi mo na pwede nga i-surrender mo lang yung mga piki nga license without anything no nga ma-benefit lang opisina kag matikba naton ang tutuod nga gapamiki sang lisensya. Mhm. So panugyan naton sa pumuluyo no, i-surrender niyo ang inyong fake na license kung hindi ka mo sigurado kung fake inyong lisensya. Mhm. Kadto lang mo sa nearest nga LTO office no. Kapin Aha. pa dira sa Bacolod mabinaligo na lang aton nga hipe, Mhm. si Mr. Ruben Tampos no. Itulog niyo lang sa iya opisina kag manawag mo na sila sa region dire kung ano ang aton nga mga procedure sina dira no. Mhm. Pero ang ginaklaro ko lang nga why sang online o why sang mobile gali no. Mhm. Why sang mobile nga licensing services ang amon opisina. Mhm. So kinahanglan naton mapa-appointment kita sa opisina Aha. kag dire ka mo matransaksyon sa opisina sang LTO. Kadamo kita sa opisina sa LTO dira sa Bacolod City kag sa bahin sang Bilogan Negros Island. Nagba. So maski diin dira no, pwede ka mo ka appointment kuha lisensya. Pero wala sang mobile no nga licensing services ang LTO. Aha. With that, Attorney Hido Sponsor, salamat gyud sa imo time pagpathag kag pagpabalo sa aton publiko sining himo nga mudo sa iba naton nga mga utod man kuntani naton ini pero ti indi amo. Attorney, salamat. Good morning. Mabuhay ka, Attorney. Yes, salamat kag good morning sa inyo tanan. Yes, sir. Action Hotline. Attorney Hidospan, mga kaksyon, ang Director 2 LTO Region 6, Chairman anto sa Anti-Red Tape, Red Tape Act o kon ARTA, mga kaksyon, wala sa idalom sang tagdumalahan sang LTO, wala sang mobile licensing services according to the attorney, mga kaksyon. Action Hotline. Yan tong mga nabiktima na dira kag nakuhaan na sang kwarta, tinumakit anay kuno kamo dason si mana to. Ambot yung magpakita patusla. Action Hotline. Lihog nyo na lang report sa pulis para madakop ni sila. Pwede man gani civilian arrest man kung may ara sang dako nga evidence and strong evidence nga ginauyatan kamo da. Pero nami gid may pulis kay para mayara sang authority gid. Action Hotline. Okay na, at least this morning kabalo na kamo nga wala ina. Kag isa pang ido kung matigayon gid man nga makalisensya kamo kag ina fake gid ina ya kaway nag-agi sa LTO office, pwede kamo nga magkaladakpan man dira doble pike ng lisensya mo, driving without license pag hindi kay fake gid ang lisensya mo. Action Hotline. Hindi kamo magpahapos da kadto mo kamo sa LTO. Ayos, las 8:33 na. Action Hotline. Sa aton pagbalik karon dugay sa aton nga pagpangalagad, check naton kumusta ang dulunggan nga ginregalo sa Police Plus, mga kaksyon, ang ining ang ining sulat na kabato na NBCPO sa clarification sang
ngalan ni Mr. Kanutan mga kaksyon. Kag check naman karon si Governor Lacson, may koneksyon sa estado sang Negros Occidental kon COVID-19 ang pagahambalan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Humalumina, good morning. Melchorita Ferrer, Cory Vidaha, naga-monitor man. Christine Maminies, Villalubos. Good morning. Sumbray monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB. Virgo September, naga-monitor man. Vanessa Mayo, good morning. Si Rodora Shoko Araman. Noe Erwin Gonzales. Maria Ko. Thai Kim Iriman, Susan Gonzales, Bia Jonathan, Arnett Flores, Eva Gradas Baterna, Virgil Legaspi Coloso, naga-monitor man, God bless man ma'am. Thank you, Gid. Sa Bago City na. Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, hello, good morning. Idol, good morning. Shout out ng ma'am Jocelyn Cabanyero Artos. Congratulations ng Jo sa inyo kag sa bata mo nga si John Ray. Proud of San Enrique gids siya. Okay. Okay. Ato nagnumero 1 sa PMA. Wow, thank you gid no. Negrosanon. And hopefully ma-meet ta ka karon Inday Palangga. Ma-Mayora see you. Thanks Action Handsome Sir Bry. Just stay safe madlang people. God bless us all. Salamat. Lee Gay Villares Achivar. Morning, gamonitor gid always Ramon and Lucy Achivar, Talok, Bago City. Salamat. Rodora Shoko, anhon mo ang bulig sa gobyerno kundi do na ang tao sa gutom. Storya man lang na kay Duterte pati. Elizabeth Malaka Gamala, please observe health protocols to minimize the spread of deadly virus. Let's storm heaven with all our prayers to end this invisible enemy. May God bless and protect of all us against COVID-19 pandemic. More power to ARB. Salamat. Aldwin Ismilyarin. Banati man da ang buwisit. Buwisit nga crime water. Crime water ni imo crime rami pagid. Wala tubig, most livable city sa crime water. Sige ma'am, gina-contact ng Prime Water, kontakon ta gina, no? Kay daway ni tupang ila serbisyos Bacolod, ibis nag-combine sa sang basiwa da kag Prime Water ang tubig do ka wala-wala. Alex Montesa, good morning. Salamat gid. Late siya kuno sulod ay sponsor, review lang karon na. Kachempo ikaw. Salamat. George Nullard Araman, tamyaw lang ni Sir Alex Vanessa, si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, si Kelly Gilly Araman, si Lida Zamora Yamagishi, good morning. Lily King, kag ang EFC kuno, Tribo size 84 kudos, padayon madamo gid nga salamat. Jen Hisulgon, Lipong, good morning Sumbray, monitor lang kami din ni Elma Lusok, Polidario and Retired Major Paterno Turalba. Wow, grabe si Sir Turalba, salamat. Jocelyn Liboon Dispoho, Georgian Honsay. Mano ka monitor si nung Georgian Honsay sa kuano? NPC. Kelly Jelly, maing aga, Action Bright, kag Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Also, family ko sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga members ang EFC. You forgot US. That is Noel Amar, Flag Canada. Okay. Sige. Madrigal J. Fox sa FB gapos da sila nga sila ma-assess mag-process license. Di ato anti-red tape act gito. Ang na-interview tabag ulang. Jen Oy si Sir Lulit di na to galumpat. Atos Digaho naga-monitor man, keep safe man. Michael Cinco Lamayen, Georgian again. Si Manongor Georgian, salamat gid. Wala tubig, zone 4 sa Handumanan, pila na kaadlaw. Sige lang nang sinong jo kay tistingan taning Prime Water. Ang Prime Water, daw wala gid spokesperson da, no? Sinong pwede may istorya da, pasapasa da sila? Asia Joy Pimentel Quezon,
Virgil Alpinda. Good morning, diri sa Mycilin Homes. God bless always. Sinong John Marie Radok, naga-monitor manong. Action Brian watching FB Live here, Manila. Nagpuli ka na galing na nong. Next year naman ta mga pia. Makapa-vaccine na tana. God bless and stay safe. Sige, halong ka na nong. Kung diin mang imo sining destination. Ma-relax lang ko gamay para may bomba pag kita karon. Mabalik na dugay-dugay. Last 8:39, paki-share lang sa aton sining kwana. Aton sining program. Thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, last 8:41 na mga kaksyon. Ginatamyaw na naton sang good morning si Nong Georgian dira sa NPC. Salamat gid no. Si Ralston Zaragoza naga-monitor man, si Irene Gante Juanites Pitua naga-monitor man sa Sinimatinion. Greet niya lang kuno si tita niya sa US mga kaksyon. Salamat. George Gargasiran, good morning man. Si Nong John Marie Radok naga-monitor sa Metro Manila. May nagawangal din pa ni kagabi mga utod ta sa Prime Water Action Henso. Nanong tabo sa Prime Water kag basiwa naman nga ang imbes combine force kamo sang power nyo na. Sa una, ang gagwa sa tubig, medyo kolor di gatas pa, subong niya kolor di itom na git. May mangani kung may kolor di itom, pero masubo nga palad kayo, may pila ka mga barangay, din naghahambal nga wala, nagidya tubod ang gripo nila. Anong tabo sa Prime Water? Basi may ara ka mo spokesperson da, nga pwede ta maistorya, kay para makapabalo man tas publiko, di kaluluoy man sa mga konsumidor nga, kung kaisa, dali-dalion lang nga utdo ng ila sining kontador da sang tubig nila mitruhan nila da pero kon serbisyo gani lato-lato pa. Sige kabay pa naga-monitor taga Prime Water da way na ko gatawag ni sila basiwa kay mas dako ang porsyento sang Prime Water sang sa basiwa. Din itong hambal ni sa mga officers nila da nga mas magwapo pag ang ilang performance man. Pila pa gid man lang kabulan pero hindi pwede nga
makuha naton ini, mapaantuson ta ang tawo sining aton na aton serbisyo nga ini. Action Hotline. Alma Prieto sa Francisco. Good morning, Action Bri. Monitor lang sa Pandano na. Pamatigid subong Tita Aluna, Tito Jose. Salamat gid sa Pandano. Madaga monitor man si si Gao Bayawa Cyrene. Action Hotline. Ang nagapamangkot kung sino nga konsihal sa Bacolod nga nagpositibo upod sa asawa niya sini, way kita sang poder. Although nga ti may ideya kami diri, hindi kami gusto nga magwakal gid sina kay ang pamilya nagaayo nga hindi lang kag mismo gani ang EOC sa Bacolod hindi man maghambal mga kaksyon. Action Hotline. Sa Negros Occidental kahapon nga adlaw sa nahambal ko na, may masobra 200 ang bag-o, no? May sobra 200 nga bag-o sa COVID-19 cases kahapon nga adlaw. Kag ang pinakadamo diri local case mga kaksyon. Oo. Kag subong ti may ara sang pinaka-latest nga posting sang province of Negros Occidental, we have 2,349 ang aktibo nga kaso. But we have on the line mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya palanggang gobernador sang Negros Occidental, Governor Eugenio C. Lacson. Sir, good morning. Salamat gid sa tiyempo, sir. Welcome to Action Radio. Good morning, Action Brian, and sa mga nagapamati, mayang aga sa inyo tanan. Aha, salamat gid sa always, sir, nga pag-entertain sa amon sila nga tawag diri sa Action Radio. Mangon siho man lang kami, sir, kumusta today ang Negros Occidental? Medyo nag-1.8 na ta last week, subong nag-2.349 naman, sir. Kumustang status sa subong kon COVID-19 na paghambalan, sir? Gob, sir. Well, again, no, nagasaka. This is again a record single high, no, of active cases, 2,349. Mm-hmm. This is a new record that we are experiencing here in Negros Occidental. Aha. Because yesterday, 223 new cases, Grabe, no? but only 97 recoveries. So, while there was a time na nag-amat-amat akong panahog, subong na nagasaka naman. Mm-hmm. Ang po, no? Like sounding like a broken record, ang mga protocols gyapon is still the same. We really need now every individual to cooperate, do your share. Just take the case of province, no? We have cases of positive employees, all because in one office there was one employee na isa ka Friday, tawag nato na thank God it's Friday, nag-celebrate siya, nag-inom-inom, nalatnan siya, nakalaton po siya sa mga upod niya sa opisina. Mm-hmm. And that's why in a certain office alone, there are 7 of them positive. No? Mm-hmm. So, this is again an example na kung mag-relax ka, especially kung celebrate ka, we tend to forget it, put down. Siyempre, kung gakaon ka, of course, we have to put down our mask. But of course, we have to eat. Mm-hmm. But, we have to be conscious of the distance of the person beside you. Mm-hmm. What more kung celebrar ka mo, nag-inom ka mo, then there's a tendency din na malipat na ka mo. Yes. And of course, ang volume, ang manner of speaking, mas louder, mas aggressive. Amo nang natabo, no? Mm-hmm. So, again, no, let's avoid celebration, let's avoid gathering. Mm-hmm. In fact, they're saying, di ba, we've always been told, if you are speaking with an individual, kasi hindi na ka mo more than 15 minutes, you're okay. Mm-hmm. No? Kasi wala man celebration na 15 minutes lang. Correct. So amo na we really have to do our share individually. Mm-hmm. The only solution really is vaccine. Mm-hmm. Unfortunately, our country, being a third world country, nabudlayan kita accumulate enough vaccines right away. Mm-hmm. It's taking time, kid, no? Nagpasalig ba ng national government natin na we have the money? In fact, I think binautangan pa na, but we have the money to buy this
vaccines needed. Aha. Ang problema lang is, and it is beyond our control, ang availability of these vaccines. No? Yes, Kaya, correct. we all know that din pakyaw na sa mga big countries, Countries, oo. mga rich countries. If you look at America has already vaccinated 245 million Wow. individuals, no, or doses. So makita mo na kita while we have the money, pero hindi sa priority sa mga pharmaceuticals, no. Aha. So in the meantime that we don't have the vaccine yet, we just have to follow ang mga protocols, and ako, I've been pushing mag-double mask na and face shield. No? Very uncomfortable, but that's the only way to do it. And second, kung may tawag na for you to be vaccinated, hindi ka na lang magbalibad. No? In fact, don't be choosy. Whatever vaccine is available is the best vaccine. No? So amo na lang akong mga panawagan, and we just do everything. Now, as to our quarantine status, again, ako, I just leave it up na lang to the DOH. No? We tried before to asking for a stricter quarantine status. Wala din deny man. No? So, I think they also know what's happening now in Negros, na nagsaka naman, nag-record high pa ta. So, waiting for them, no, to tell us kung anong quarantine status ta. Because last week, nagambal pa ang DOH na low risk ang Negros Occidental, no. So anyway, all this information we send to DOH, and I hope that they will be guided. Aha. Gob, nasunaran ko, di ba, kay last year, sa na-mention ko kaina, ang madamo nga nagapositibo ang aton sila mga inbound travelers. Labi na gito mga OFWs naton, ano? But this year, labi na gito sila mga binulan, mga local case na gid ang tuman kadamo. In fact, sa sobra 200 kahapon, 189 ang local case, Gob. Ano, may ara kita problem, Gob, sa mga contact tracing abi sa community, sa mga cities and municipalities, Gob, or paano tani mas pabakuron pagid, Gob? Well, let's take the case of San Carlos, no, because they are very aggressive. They are very aggressive in contact tracing. They're always number one now. Okay. Wala sila gahulat until may symptoms ka na bago ka i-test. Okay? So, ang ilaya, maski ang tao asymptomatic, meaning you're not showing any signs of symptoms of COVID. Pero, nakakontact ka with somebody who was identified as positive, ano ka na dayon, ginaswab ka na dayon. So, but otherwise, waay gidya symptoms. Normal lang gidya. But because of their aggressiveness, damo sila nadakpan na asymptomatic individuals, pero positive. No? So, we can say na there are, the contact tracing in San Carlos is working. No? What happens yun naman in second wave na to? Aside from the fact that itong Resolution 101 na nakakontribute dito, 3 weeks ago or 4 weeks ago, nagtugod naman ang atong second surge to, or more than a month na. Nag-contribute ng local transmission halin ni sa Bulang. There was an incident matrace nila ang spread from people who attended a certain Bulang. No? Again, just to remind everyone, hindi pwede magbulang face-to-face. Hindi ginapwede. Ang allowed lang is isabong, no? Because there's very little people gina. No? Why gina crowd? And of course, wala face-to-face. No? So that was also a cause sang spread, no, sang local transmission.
So panawagan ko especially sa mga barangay, please do not allow kay dakpon gid kamo we're strict on that na hindi lang sirado mga bulangan, ini mga illegal pagid na pabulang which is common among sa mga barangay. Ginadilian din kag there are really strict orders to to catch them because that is really a source of threat sa COVID. I see. Dahil pa kabay pa nga ma-address ni tanan gov kay do ka budlay na gid sang sitwasyon naton kung COVID-19 ang paghahambalan. Gov, iulayhon ko na lang ni pamangkot kay kahapon si presidential spokesperson Attorney Harry Roque nagpalayag that the president himself, Presidente Rodrigo Duterte, nagmando sa National Bureau of Investigation nga tutukan ang pag-imbestigar sa pagluthang patay kay Provincial Consultant on Hospital Operation si Sir Mariano Marton Cue, Gov. Any comment regarding sinidog, Gov, or anong pananawan mo sinigov? Well, the family of Mr. Marton Cue is very grateful that this has come to the attention already of the President. And I hope the NBI, and I'm confident that the NBI will take this directive seriously and really investigate deeply and find out who first is the trigger man and who was behind the assassination of Mr. Marton Cue, a very good friend of mine. So this is a good first step, and the family and his very close friends will be monitoring the results of this directive. Sige, dira lang kami. Pero subong Gov, ang PNP labi na gitong task group abi nga gin provide kagin tukod sang NOCPO naka-submit man Gov sa mga panibag o abi nga mga report dira sa imo sinigod office Gov. Unfortunately, they have not submitted any report after that first meeting. At that time, after that meeting, at least I'm expecting that they can establish the weapon that was used. Okay. Up to now, I have not received any official report. That is why the family went actually to the NBI because hoping that they will get better results. Gov, again, ang imo panugyan sa Negrosanon generally sa aton sining nga sitwasyon subong kag iban pa. Go ahead, Gov. Okay, amo gyapon ang panawagan naton. Ginaliwat-liwat ni ang follow sang health protocols, ang face mask, face shield, distancing, kag hygiene, hindi ka mo magsiling na amo lang Japon. No, that is the only solution actually. That is the only precaution that we can all take. Everybody has to do this year. Kaya kung magpabaya ka, you can be the cause of the next spread, and of course, ang mga LGUs, they are still given the prerogative, to decide what is best precaution or measures to do, otherwise, kung maglain yung sitwasyon ang atong quarantine status will be stricter, apektado na naman gid ang laban ng negosyo ta. Okay? So, let's continue to be careful until such time na maabot ang atong mga vaccine, and kung ara na mga vaccine kag naka-schedule na kamo, please lang hindi na kamo magbalibad. With that, Gov, madamong gid nga salamat. May aga, mabuhay ka, Gov, kag halong kita tanan. Madamong gid nga salamat. Action Hotline. Okay. Las 8:44 na sa aton sining nga pagpangalagad. Muna ang aton gobernador sa probinsya sang Negros Occidental, way gid ga kulang sa pagpahabalo sa aton as always para sa aton sining ginatawag health protocol. Action Hotline. Good morning lang kay Sir Liba dira sa Kando ni nga naga-monitor. Sir, thank you again sa information. Alas 8:58, pagbalik naton mga kaaksyon,
ang dulunggan kag ang ngalan ni Sir Kanutan hatagan ta panahon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bray, gustos lang namon magpasalamat personally ni partner Bia Jonathan sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo kag Ma'am Kayla Jelly sa ila buluwanon nga tagipusoon. We thankful gid, take care and God bless us all. Kudos sa madamo gid nga salamat. All right, sige, thank you mana from the Family of Action Radio. Corazon Villasis Gayo. Good morning, Action Bray. Monitor lang kami radyo, no? Greet lang please Carbajosa family Ilasalville, Mansilingan, especially to Big Boy, Kali, Shelo and Bruno. Thank you again. Allen Louie Himotea. Good morning, Action Brian. Monitor kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Okay. Suset Alunan, good morning. Mario Bacau Ko Irad. Nagago pamati man sa La Carlota. Noel Hichanova, good morning, Gid. Salamat, Gid. Hambal niya halin sa City of Smiles, Bacolod. Alex Fuentes Araman, nagatutok. Lilia Taton, good day, magsumbray. Tubod tubig gabi, las 11 ang gabi, ang tubod color brown. Subong tubod gamay, kaayo mahal bayad, wala tubig. Jaja Araman, ay prime water ka daw, nag-crime water kuno hambal nila ho. Alma Prietos Francisco, okay na, basa ko na kayo na. Okay, sige. Walang iwanan ha, mabalik ko dugay ha, dila lang kamo, paki-share lang sa program naton ha. Okay, 9 in the morning. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang iyong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Jam las 9:20. This time check is brought to you by Farex C. Take Farex C daily. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Neurobion, helping to heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This new sponsorship is brought to you by Hammerate FA Cons. Kay kun healthy ang dugo, mas layo sa sakit. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Action Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Si Locria Gabo Bugna. Action Bri watching from Barangay Felisa. Action diri sa Amon Binula na nga wala tubi. Sige lang pulaw namon kay basi pa lang magtubod ang amon nagdoble amon balayran. Gabakal kami tubig kag may bill pa kami sa basiwa. Kag nagsaka pa. Sige project na gini karon no kadamo na gid sang naga check na lang bi action doors kung available si Kwan, si Lieutenant Liberty Action Hands. Check na lang kung available siya. Kung hindi, rekta tayo sa patrol. Ano? Si Pedro Politod, naga-monitor man. Sinimatinion, God bless man. Thank you. Randy Santisas, naga-monitor man. Thank you again. Milal Oligo, good morning. Maria Rivera Morayama sa Japan, naga-monitor. Thank you. Calvo Dolar Isparas sa Riyadh, salamat gid. Alin Luwig, nabasa ko na kay ina, no? Sige. Why nagid kami tubig diri sa Handumanan? Puro Handumanan. Kagabi Tangob, Punta Taytay. Amo ni nga mga lugar ang naga pabalogid sa aton nga way tubig. Action Hotline. And good morning mga kaaksyon, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad sini matinion. Si Nanay Ophelia Impidrad, Maria Fe Maravilla Sampurok Rosas Pandan, Barangay Tangob, gapamati gid sa Sirimatinian. Sa imo si Dods, ano? Okay. Sige, salamat. Available pa sa action doors, why na? Sige, check naton Sirimatinian. Sige, rektahon ta na lang patrola sa Comelec. Pakaronan ta lang sa Injape sa gabi, kay may connection kun tani ini sa Kwan, kay Mr. Kanutan. Action Hotline. Double bayad, mineral water na ipaligo. Ay nako, prime water basi naga-monitor kamo di subong. Need na mo nang inyo explanation, may connection sining pigadong
pagpatubod nyo sang tubig mga kaksyon. Patrol reports. Check ko lang patrol sa Comelec kay do sobra na ni duwa ka semana wala untat nga dumugay sa mga gusto magparehistro. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. No, kagsutanan naton nga mga ka-action na wala gid lang dugay, Action Bray. Aha. Nagalawag na din ang mga taga task force disiplina nga base sa updates ng Comelec, hindi na magtugpon sang linya kay nalambot na ang quota for today. Ilang Bali quota? Ang quota 100 mo na. I-extend gili, Action Bray 150. Ti Mayo. 150 sa mga nagalinya diri sa Gwa, 50 para sa mga online. Kag another Action Bray sa mga another linya sa mga naga-walk-in nga senior citizens na bala. Or Ti amo na, Action Bray ang budlay dire kay ti naghambal si Sir Taba Jelingo nga do nakot ang ila atensyon pag ipalambot niya man sa Bacolod EOC. Mangod niya ti paglapas na ni Action Bray sa hambal bala nga ang mass gathering dapat pila lang ka percent. Tiga sa lulubra na ni Action Bray kay may 150 nga nagalinya, may walk-in pa nga senior citizens para kag sa mga nagbusong kag may another 50 pagit para sa mga nag-process online. Tiway ka man na galing Action Eden Basulon. Alangan mo na karon Basulon ang Comelec kay trabaho na nila iya. Kung ara na sila nga magpatuman sa disiplina, so wayo na lang na. Way man tadi may alangan mo na karon pasirat ng Comelec. Yes, Action Bray, pero ti amo tong hambal niya ni Sir Taba Jolingo na makigangot sila sa EOC kung ano ang posible nga mahimo ni nila Action Bray kay Tiasta pa ni Dan September 30. Imagine ko no kung adlaw-adlaw amo na di Action Bray si mangin rason naman bala sa pag damo sang kaso sang COVID-19 kay although nga nagatinir gid sila Action Bray sulit-sulit nila nga pag-reminder nga maintain social distancing galing kiti syempre arab Action Bray kung kilala mo upod mo masturyanay ka mo da madikitay ka mo da nadula naman ang social distancing kag ang proper nga paglinyahan ay hindi mo man manigar Action Bray especially ngari sila sa initan nagapatial sa init para kasulod dito sa Comelec kag makaparehistro ang iban man transfer Action Bray. Anong ginagamit nilang radyo uwang da, megaphone? May ara na sila? Correct, megaphone Action Bray. Abi suggest abi kay Sir Hulinggo abi nga mag-obra sang dako nga placards abi kag ipabitbit sang iya nga mga task force disiplina abi nga social distancing abi. Pwede man Action Bray no galing kay ginabala pamangkot ang mga ni Sir Taba Jolingo kay syempre we know nga limitado lang man Action Bray mo ang ila balang nga mga tao, mga personnel sa task force disiplina. Sambal ko ipamangkot ko siya kung nang naunay na lang din sila bala Action Bray kamusta yung iba nila nga mga ginamonitor. Sambal niya sila Action Bray ang ila oras lagi na tunga-tunga. After the rehabe dito naman sila sa outpatient department ng Corazon Locsin. May iban nga naghahapit man sila kisa sa may SSS sa iban nga mga bangko Action Bray kasi hindi niya Action Eden, amo na ning chimpo ni Mayor Bing Lenardia. Dugangan niyang iya sini nga mga JO da assign sa task force disiplina. Pang-hire na Mayor Bing. Amo gina-Action Bray kay kabudlay no ka jutay sa mga personnel kaina kabalo naman kita Action Bray nga ginatagaan isang ticket di bala ang mga nagalapas ang health protocol ginawbra din nila ginawarningan Action Bray kung sulit-sulit na gid gani nga wala kuno nagapati bala sang ila nga pagpanaway at the time na nga tagaan man nila sang ticket Action Bray 200 pesos kag 300 pesos pa ni pero so far since last week wala pa man Action Bray sang may natagaan dire ticket kay may ara man ang iban nga human consideration especially nga init-init Action Bray may times nga nagapahigad sila nagapasilong sila bala jutay lang man direng handong kita makadikit-dikit gid sila Action Bray. Okay, ang issue Action Eden amo ni do nagligad pa nga semana nga taga Sin-o ginadang nagaparehistro nga nagdamo kalitaw may outside Bacolod ginmanda nakaistorya kada. Mamangkot di bala sa Action Bray. Pero kainay naka-initial sabi ko nga taga Bacolod, may mga incoming 18 years old Action Bray nga nagalinya diri mamangkot di bala Action Bray. Good morning from Action Radio Bacolod. Ma'am, bago ka mo nga maparehistro.
Nang naka-register, nakinupdan ko lang sila. Kinupdan mo lang. So, mami, bago ka lang register, ma'am. Turning 18 ka ba? Pero taga Bacolod ka? Oo. May hari disenyo, sir. Taga Bacolod ba ka mo, sir? May hari disenyo nga do transfer from out of town. Ma'am, taga diin ka, ma'am? Taga Bracketville, Libertad. Taga 40, maparisto ka pa more transfer. Okay, transfer. From diin, ma'am. Bali, halin sa Libertad, sa Bracketville, pakad ng silingan. Bacolod yapon. Darin kami din. Number ano ka, ma'am? 63. Number 63 siya, Action Bright. Ipasok pa kay 150 Action Bright mo. Nag-transfer siya from Barangay 40 to Bansilingan. So, Bacolod, mangyapon ng residensya. Yes, Bacolod, mangyapon ng Action Bright. Amo di actually kay Ina, kalabanan, sa mga nagpamangkot. Di-transfer malang from one barangay to another barangay. Kaya tikis Action Bright, like may ara ang mga ginapang demolish sila, transfer sila sa mga amo ni nga mga relocation site. That's why nga naga-transfer sila Action Bright. So wala why kada may naga-istorya pa nga halin to sa Tubuso abe or sa Victoria? Why man? Wala Action Bright so far wala kuya may na di personally ha kay di nakapasulo pa mangkot man kita di kay Ina. Nga halin sila sa out of town or province of Negros Abe nga transfer dire sa syudad sa Bacolod for the upcoming election next year. Okay. Pero why man na question kung gusto niya mag-transfer Action Eden iya gusto iya mo basta mabaton na siya sa Comelec why gina problema da don di mag-issue na. Oo, kasi kompleto man yung requirements hindi man niya siling hindi man niya do putyo lang nga ahensya ang Comelec Action Bright nga so maayo-ayo mo bala. Aryo kay may nakakabasahan ko bla nagareklamo siya sa Pilipinas o sa bilog nga Pilipinas ginalangawan ang mga Comelec offices. Pero sa Bacolod ginaputsukan tinong silingon siniman. Amo na actually Action Bright ang pamangkot sang iban kay until September 30 pa nimo. Yan na pa lang subong May. Mga abi Action Eden, I'm sorry. Pamangkot tabi nga nagtimprano pa sila nga nagparehistro. May rason may nagasugo sila or inang hindi sila gusto magpagutok na sa katapusan nga adlaw. Angkot man tagalari si para matapos na ning issue ni kay kagarot la. Ma'am, ang plano kapaya ma'am nag-process man sa imo nga pag-transfer I mean. Kaya para sa baga bala ma'am kung hara ng boto, inang siyempre ang tao bala ka sala-sala na kita mismo nga boto masalaman mo. Kailangan hindi ako pili kaya para at least mo na bala masunod. Hindi mo yan. May mangkatabi kung may gasugo sa iya? Reaction ba yung pamati sa? May gasugo sa imo nay? Ano ko naman, sugo ko na sa imo ma. Wala nagkasubo sa akin, mali akong gidya ko sa akin. Hindi ako nabudayan. Kay kesta ko sa Libertad. Bali alin sang pagbata, pagdaga ko Libertad, tumutik na circle na ko kaya namanan ako sa taga Masilingan. 12 years na ko to. Why na purpose mo balik ako sa Libertad, pinamatransfer na lang ko. Ano nga? Kaya mo na itong ako nga ginapulian, gid mo. Din sa Barangay 40, how? Sa Barangay 40, purok ano? Nang Barangay 40, sir. Purok? Libertad Extension. Sino-sino ka? Kay taga-Diraman ko? Ate Parias, sige Ano pilyedo mo? Pilyedo mo. Sorry. Bali, ako, nang ginadala ako, bali in Pasig, hindi pa kami kasal. Bali si lang, yung Dilipin lang. Si Torres ko, no? Daw live-in. Sino ngalan sa bana? Sino ngalan sa bana? Yung Benedicto Torres. Benedicto Torres. Ano yan si Choy Tiroy? Kasi Choy Tiray? Ito pa bala ka na eh. Sige, okay na nagsinid. Salamat man. Sige, kilala ko na iya Action Eden da taga Torres da tumandok na da sila ya mga munang mga tao hindi na sige na ko pamana sa daw live sila di ma-transfer niya ano tong imo nga daw live ano lahog ba daw lang daw live daw tusik lang abi daw mo na sige Action Eden salamat ged wala na numero puli na balik naman boss aga sige kalugay no. Yes, Action Bright live today sa may Comelec office, Section E Giraboto. Una sa Lito na section. Sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Kundi daw natagan ta duag ang reklamo Action Hands?
nagaparehistro para timprano pa hindi magdumog sa mga 5 days before sang pinaka-end up abis ang COMELEC. Damo na, ang iban, importante nga may ID na sila or may registration voters ang ginauyatan o ano, etc. Daw man lang na, galikit hindi tama na mapunggan ang hambal sa iban mga tao mo. Ila man na. Sige, gina-respeto tanan. Last 9:34. Pasensya, gid-action hensa pero upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager suno na magbanwa. Talos kita nagpangalagad sa regular nga anchorman Action Artay Hupon. Salamat man diri sa aton nga mga upod sa Technical Department Action Henry Pulgar, Action El Rey Dotilio sa aton nga IT expert, and Action Durel Cabato. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gin magilibati ta karon sa Action Farming Line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good morning, God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.